Gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Mayo 20, 2021. Ang inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone na parayon niya nag-apekto sa Mindanao, Visayas kag Palawan, samtang ang Easterlies na nag-apekto naman sa Luzon. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kag may lapta nga pag-ulan bangod sang ITCZ. Mahuyang tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan na bagat na nasidlangan ang maeksperiensyahan sa bugos nga isla sang Negros. Ang temperatura mabatsaga naman sa 26 degrees Celsius, tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:22 kay na sa aga, magatulod naman las 5:59 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Yes, good morning liwat sa aton nga mga ka-aksyon and welcome na diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. No? Yes, of course. Party on ako no kag rock on. Hamal ni Sir Alex Manteza. Ray Baryoga, good morning. Watching live sa Barangay Pandanon, DSB. Ma'am Christine Menyes Villalobos, good morning sa tanan nga members ng Energy Fans Club. OMG! Tatlo gito Hamalomina, good morning. Love you. Ha? Love you. Good. Hamalomina, good morning. Alagad Kevin Henry, good morning. Sa tanan nga LGU Department Head sa hinubaan ng municipality offices, naga-monitor gid subong nga aga. Salamat. Yes, thank you. Alagad Radio. Kag nagakuha na sila naga-hook up diri sa aton nga pagpangalaga. Yes. Maria Rivera Murayama, good morning from Japan with love. Susana Tahonera, good morning man. Ginatamyan niya lang ko ng family Benguela sa Singkang Airport. Salamat, gid. Sir Michael June Season, good morning from Chatu Ilis, Parañaque. Greet niya lang Greg Ostiniani Puertas of Quezon City. Thank you so much. And of course, good morning kay Ma'am Opelia Tupas, kag kay SB Jason Tupas. Good morning. Si Opelia ni mother ni Jason. Yes. Okay. Jason, gali, no? Gapon yung tamyaw ko sa dyan. Ay, no. Bunyagan? Kay Solama Barnacha, Sawadika. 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 Bakolo, dalhin diri sa Thailand. Oy, kapong ka. Thank you. Kapon ka? Kapong ka. Oh, Wala kaging kapon. Kapong ka lang. Kapon ka. Eva May Manukay, good morning man, kag sa tanan nga tawo nga nagabugtaw subong nga kagahon sa Aga na. Aga na. Hindi nakagahon no? Aga na. Si din natatugan ari sa kay Pat Pia. A morning from Bitsuso family sa Punta Taytay. Elino Serna II, good morning ban. Kag Ana Sinoro, good morning sa imo. Athia Kim Uriman, ginagreet lang liwat si Manang niya Shira. Si Amor Malayang, good morning. Monitor lang sila sa kuno sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Thank you so much. Kag kay Maninoy mo one ball galyo nga naga-monitor man sumo. Maninoy, kag Maninay Alma. Oy, si Ma'am Vanessa Mayo nag-send naman another 100 stars. Yes, 100 stars. Wala ba makakuha na? Ma-check kung ano nakadamo ang stars ta. Section JM ng ano. Adlaw dan ka send si Van, si Ma'am Jinky. Kelly Jelly. Grabe. Ems Aboso, good morning dara sa imo. Good morning, Ems. Kagawad. Gawad. Gawad. Morning. Siya gini ang siya gini ang pasimuno ng lahat. Kalain. Kay dinato. Rochelle Evangelista. Si Joshua sa Gaysay, wala pa. Wala pa. Sa Prokat Taghap, Barangay Uringaw, Cabancalan City. Mayong aga. Kag sa mga paryente ni Rochelle Evangelista kuno sa Gimaras, good morning man. Bork Love Gayonale. Kape ko no. Sige, salamat, Burke. Kag kay Duff Reliquias. Si Duff, kuha siya ng incumbent councilor. Wala ko idea. Duff Reliquias. May Reliquias na no? Leonor Fernandez, good morning man.
kag kay Ruchel Fulgencio Susana sa family Susana sa Barangay Malingin, Bago City. Okay. Sa ako niya, amo na isa sa una sa pirmi ko gina kantuan ng Barangay Malingin. No? Oo. Si anong bang ni Ma'am Van? Shout out lang sa tanan nga gapalangga sa ako. Ari kami di Ma'am Van. Di We're na in the kamo. Philippines. Oo, di na kamo. Bia Jonathan. Oo. Dennis Richard Timo Roma. Abi pag ululhot ka mo. Tama na nakabarikotot. Yeah. Sige, sino na? Lisa Joy Ilon Amoroso. Yes, Ma'am Lisa Joy Amoroso, good morning. Salamat gid sa Barangay pagpamati. Sumag, no? Ha? Barangay Sumag. Oo. Si, Perfect. si Kwandera, good morning, no? Kay Maui Kanyada Jr. Ginsend gapon sa ako ng picture balasang ihatag sa amon nga pink ivy. Ano na Nga siya? tanom. Uy, color pink gid man. Actually, ang dahon niya mong lain color. Ay, wow, amazing. Why sa gabulak rong dahon niya kung tanaw mo do flower sa kay lain color. Ay, wow. Kaya to sa preparar para sa kay Aksyon Dorel. Perfect. Kag sa akon, kag kabay pa madumduman niya man ka. Oo, gani man. Amo pa natani isumpon ko. Maluoy man sa Oo, maluoy. Maluoy ka man daw, hindi makupag ikalimti. Sige. Stand by mga kaaksyon sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, isa ang syudad sa Bacolod sa apat ka mga syudad sa Pilipinas nga ipahidalong sa pagtuon angot sa pandemic and emergency resiliency. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahay ni Bacolod City Administrator M. Ang nga ginsapol ang mga lideres sang apat ka syudad nga ginalakipan sang Bacolod, Baguio, Muntinlupa kag Iligan agon makakuha sang datos kag mga pamaagi ang ginhimo kung paano ginpakigbatuan ang COVID-19 pandemic. Dugang pa ni ang pagtuon magaserbi nga talamdan sa palabuton sa posibleng matabo kaangay isang pandemya nga nagakatabo sa karon. Nag-file naman sang kaso sa Office of the Ombudsman Visayas ang grupo nga Crusaders for Justice angod sa pagpanapasang kahoy sa Dalan Araneta, Barangay Singkang Airport, Syudad sa Bacolod. Sunod kay Dominador Villaluna Jr., founder kag presidente sang grupo, lakip sa mga respondents ng kaso, amos na DPWH Bacolod District Engineer Jaime Heveliana, kag DENR Community Environment and Natural Resources Bago City Engineer Joan Nathaniel Girangaya, kag iban pa. Ang reklamo ang napetsahan Mayo 14 kag ginpadala kay Paul Elmer Clemente, Deputy Ombudsman for the Visayas. Ginreklamo sang grupo ang ginaligar pagbaylar sang grave misconduct, gross ignorance of the law, grave abuse of authority kag PD 705 kon revised forestry code. Una ginpahay ni Haveliana nga ang Senro bago ang nag-issue sang tree cutting permit nga nagahatag sa ila sang otoridad para tapson ang 35 ka mga puno sa lugar. Sa 35, siyam ka mga kahoy ang nabilin matapos nagpadala sang sulat si Congressman Greg Satayag sa DPWH Region 6 nga untaton ang pagtapas sang mga puno. Proceeding file na muna by public interest concern under environmental law. Reason sa mga naging file na muna. Number one respondent tira is the DPWH because siya ang nag-request. And then ang Senro kung naging kuha nila ang tagaan nila permit. Ang founder kag presidente sang Crusaders for Justice, Dominador Villaluna. Hindi pa makahatag sang komento si DPWH Bacolod District Engineer Jaime Haveliana sa reklamo ipadangat sa Office of the Ombudsman Visayas batok sa iya. Sunod kay Haveliana, wala pa inis sang ideya sa reklamo, wala pa nakabaton sang kopya kag nagpalayag nga hindi siya makahatag sang komento. Magluwas kay Haveliana, nalakipan sa kaso si Senro Bago Head Joan Nathaniel Hirangaya kag iban pa angot sa pagpanapas sang kahoy sa Dalan Araneta para sa proyekto sang DPWH. Ang kaso ang in-file sa grupo nga Crusader for Justice bagod sa grave misconduct, gross ignorance of the law,
grave abuse of authority kag paglapas ng PD 705 ug ng revised forestry code. Apang suno kay Haveliana, suspendido ang ilang nga proyekto sa sidewalks ang Old Airport bagod man sa ginpapanawag sadtong Executive Order number 19 ni Mayor Evilio Leonardia. Actually, Sir Del, wala pa ko na sang ideya parte na sa complaint, no? Sang ina na group, way pa ko na ka mabaton sang copy, no? Na kuan. So, hindi ko sila makakomment. Ang kabayan sa payag ni City Engineer Jaime Haveliana. 200 naman ka mga empleyado ang gobyerno probensyal sa Negros Occidental ang nagpasiguro nga magpabakuna kontra COVID-19 sa mass vaccination subong adlaw Mayo 20 sa Negros First Residences sa syudad sa Bacolod. Sunog kay Provincial Administrator Attorney Roy Fernandez II, nakahanda na ang team of vaccinators kag naplastar naman sang maayong venue agon mapasiguro nga masunod ang health kag safety protocols. Dugang pa ni Diaz, may naka-standby man nga ambulansya sa gwa sang venue sa Tion nga may magbatsyag sang malain nga epekto sang COVID-19 vaccine. Ginklaro ni Diaz nga ang iban nga wala pa maka-fill up sa COVAC vaccination information form ay may panahon pa agon magdesisyon kung magapabakuna o kung hindi. Ang mass vaccination ang kabahin sa Barangay Capitolio Vaccination Program nga umpisahan sa itong Abril 30 sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa syudad sang Silay. May about 200 kita ka mga employees na ready for vaccination. Ang aton nga residences is already prepared physically. Ang aton team of vaccinators also ready naman. Si Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz. Nagaplano naman na magkatapos ang Highway Patrol Group nga magpatigayon sang one-time, big-time operation sa mga national highway sa syudad sa Bacolod sa tiyon sang kagabihon. Sunod kay Police Major Belito Mariano, tuyo sa ilahanay nga makita ang mga pasaway nga driver nga nagadala sa masalakyan nga wala nagatuman sa Republic Act 4136. Duga pa ni Mariano, nakalambot na sa ila tratapan ang reklamo nga may pila ka mga pribado nga salakyan ang nagausar sa mga LED lights kag blinkers nga wala ginatugutan sang gobyerno. Pag-ausisaon man sa ilahanay kag mag-issue sang temporary operators permit sa mga drivers sang truck kag iban pa nga illegal nga nagaparking sa kilid sang highway nga masami ginatunaan sang mga aksidente. Sa katapusan nga balita lokal, blanco pa ang Talisay City Police Station sa pagkilala sa mga sospetsado nga responsable sa papatay sa Bacolod noon nga si Brian Barredo, nga residente sa Purok Taguigay, Barangay 1, Syudad sa Bacolod, matapos nasapon ang bangkay sini sa Purok Sagrado, Barangay Zone 16, Syudad sang Talisay sa itong Martes nga adlaw. Sunod kay Police Master Sergeant Reynaldo Suelto, personal background pa lamang sang biktima na labutan sang ilang investigasyon, samtang ginapadayon pang pag-usisa sa motibo sa pagpatay. Dugang pa ni Suelto, dako ang posibilidad nga wala natabo sa Purok Sagrado 2 ang krimen sa Bailo, ginwigit lamang ang biktima sa lugar. Ipaidalong pa sa post-mortem examination ang bangkay sang biktima. Pagbaligya sang bakuna batok sa COVID-19 wala ginatugutan sa Pilipinas. Samtang implementing guidelines ang 20 mil pesos nga assistance sa mga pensyonado na talana na nga ipagwa. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Sige, good morning dira sa kay Lawrence Baryoga. Sa DSB, Pandanon DSB. Kami Pandanon, Mursyaman mo, no? Hindi DSB, no? Lane Heromiano, kag kay Dive Menor, Joshua Sagaysay, greet lang iya palangga nga asawa, nga si Cherry Fel Romano, maalang nga pag-inom gatas. Wow, sanoon. Tinga ba na, no? Taas mo ni Gro IQ mo. Kahit sa tanan nila nagkakantaghap barangay Oringaw. Yan din kaya sila kami taas IQ. Kaya isa ka study, ang mga lalaki kung nga taas IQ, mas malayo nga tinunto sa ilas niya. Pero it's not the case sa mga babae. Ay nga ha. Ang mga bisan mga intelligent pero mga babae kung pwedeng magloko gyapon. Sila sa study na ya ha. Sa study na. Pero tisiling man sa study, ang pagloloko ng mga babae ay depende pa rin sa lalaki. Ay mo na. Hindi na yung study mo yaman. Study na ya. Study Sa na. Bible study guro Hindi ha. Sa mato namon. Martin Aliling kay Slasher Sumugat. Good morning man. Sige, kay Ana Sinoro, kag kay Remia Garcia. Good morning Lucille Patriarca. Oy, Lucille, kumusta ka na? Lito Dayap, Gracia Hareta, Horvidalia. This is my new account. Okay. So, na may Horvidalia pa na no? Pinky Terwell, happy morning man sa imo. Kag, oy, kagawad, Melchor Baroca Rombines. Kagawad, kapitan. Kag natamyaw niya man si Police Lieutenant Abigail Donasco. Okay na kita. Nakita na yan. Ang imo nga mic, wag mo. Ano naman? Ginatamyaw naman si Police Lieutenant Abigail Donasco. Hambal niya kuno daw si naman Asunta. Wow! Amo nambal ya. Kuya ko no. Ikaw ya kuno niya kay cute gali kay Ma'am Eden, no. Amo na. Wala artista. Wala artista nga compare. Oh. Kagawad. Kagawad. Why sang kay siya bata si Queenie. Hello. Good morning. Kay ang father king mo. So ang bata Queenie. Gary Espaniola, Diding Alojamiento. Good morning man. Sige, go. Kaya Rami Mondihar, good morning.
Greet niya lang kuno nanay niya si Alicia kag bilog nga taga Hacienda Paz, Lacarlote City. Monitor sila sa Lapu-Lapu City. Salamat. Renido Aldea, good morning. Gigikan sa Hinubaan, Manalimsim. Padamo gid sang listener gid sa Hinubaan. Kasi syempre gani na connected na to mo. May aga dira sa inyo tanan. Barcelona Clint, good morning. Renz Jun Artas, have a blessed day to all. Jose Vicente Estimar, nagapamati sila kuno sa crossing Sibucao, San Enrique. Halong gid. Okay. Aran na ilang nga balay dampe. Sino? Si Kwan, si Jose Vicente Estimar. Okay. Barcelona Clint. Sige. Ano naman? Ma'am Ems, love you. Love you too. Nakakabalo na ko. Wow. Nakabalon sa kasino ang Galab sa iya. Yes. Sir Tupe Tuporano, good morning kag sa Orlidos restaurant. Kay Tita Cheryl, good morning dira kag salamat sa nagapamati. Another 100 stars from Ma'am Vanessa. Grabe, 400 na action boy. Amo na ba? Grabe, 400 stars. Thank you so much, Ma'am Vanessa May and Dr. Matthew Mayo. Yes, good morning, Dr. Matthew. Good morning, Doc. Angelito, Angelito. Patricio, no? Yes. Sa kay Noel Amar, may agaman, kapita, kag thank you. Kay Larry Rico dira sa may Kalubay, kag sa kapihan ni Lani dira, good morning sa inyo dira nga nagapangape, no? Sa DK kapihan man bala ni Hugh Christ Gabriel. Yes, hello. Ari na si Kono, si Bia Jonathan. Oy, nabanhaw. Ginano yan ni ang Kumare Iden. Action boy. Kalain. Na ano. Tagala Carlota kono good morning man. Kagkay sino pa ni Macria Perez. Halin sa Manila, taga Bacolod man siya kuno. Okay. Yes. Nagatanaw si Doc Mayo, halin sa ila sining clinic. Hello. Dads Aberia, good morning. Monitor sila kuno sa barangay Sumag, liog check sang audio nyo gasagrak. Ay. Lihog lang may action JM. Rosana Lopez Villanueva, good morning sa inyo nga duha. Yes. Salamat. Salamat man kagkay Ernesto Regazzo. May aga dira sa Regazzo family sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Sexy gano si Action Eden. Ba, amo pala ni ganing bayo ko na seksihan. Amo pa lang na. How much more kung makita ya si Jo Marie? Yohoy, si Jo Marie kang magrampa pa gid. Oo, kompletong bakuna, wala sa lawas. Show your wares. Show your wares. Oo. Di bala mo na siya? Yes. Good morning, Lieutenant Colonel Lowell Garinganao. Salamat sa pagpamati. Hindi na sa ganit subong si Garinganao? Sa Kawayan. Kawayan? Lieutenant Colonel! Ay, dali lang. Lieutenant Colonel, kaya sa mga syudad ka na iya. Sa Kawayan siya. Ano siya sa Kawayan? Ha? Kahit siyempre, wala pa natapos sa ilan. 2 years. Pag hindi ko basta mga mukha na sa mga city ka na iya COP ya. Tiyo, tikito si PD Pal gadanay. Go! Tikito danay si PD Pal. Ano nambal ni Ma'am Van, no? Yes, oo, kuno, mayong aga kuno, from Doc. Wow. Okay. Oo. Gusto ko mabatian tingog ni Doc nga naghambal maayong aga. Yeah, maayong aga. Isendan na ni Ma'am Van Goro. Para sa kapubla ni Kuan ni amigo tawan ball bla ninoy mo. Mayong aga. Galantaw man sa kuno. Galantaw siya tapos niya, what are they talking? Hindi maintindihan. Hindi sa kintindi. Hindi siya kintindi ilonggo mo. Si tita mo Mimi, mo na, di ba? Yes. Barely understand our dialect, our language. Hindi man siya kaintindi. Pero galantaw man siya. Gamay lang. Gamay lang. Si Mary Joy Fuentebella watching upod si Bia Jonathan kag kumari. Ang asawa ni babe. Si Mary Joy babe ni kumpare mo. Si Miss Eden ko no, sexy, smart, and gorgeous. Wow, I'm so touched. Sige. Tama na nabla ginadaya po di gadi po kasabat si. Stand by na sa Balita National. Mga balita nga una nabatian,
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan. Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang Malacañang nga wala ginatugutan sa Pilipinas ang pagbaligya sang bakuna batok sa COVID-19, rason nga ipanagtag ini nga libre. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang mga bakuna ang inbakal sang gobyerno ang ipanagtag sa mga natumod nga benepisyaryo samtang ang manakuha sang pribado nga sektor ang ipanagtag sa ila mga empleyado. Ang bakuna nga nagaabot sa pungsod ang nahatagan lang sang Emergency Use Authorization kag hindi pa mahimong ibaligya bangod wala pa ini sang General Use Authority. Ginhimo ni Roque ang palayag matapos ginambal ni Red Cross Chairman Senator Richard Gordon nga mga tao nga gusto magpabakuna apang hindi makahulat sang libre nga bakuna gikan sa gobyerno ang mahimo matagan sang Moderna vaccine sa balor nga 3,500 pesos sa duha ka doses. Gilayon naman ini ang panghiwala ni PRC Governor Maria Carissa Cosculuela sa dining klaro nga wala nila ginabaligya ang bakuna kag wala sila sa may ginasukot sa bisan anong nga bagay nga makuha nila sang libre. Ginsuwestyon naman ni Health Undersecretary Mirna Cabotay sa publiko nga likawan ang pag-anunsyo sang brands ng available vaccine sa mga vaccination sites. Ini kasunod sa report sang pagdagsa sa mga tao nga luyag magpabakuna sa vaccination sites nga naghahatag sang US-made Pfizer vaccine. Ginpanugyan ni Cabotay sa mga luyag magpabakuna nga magkadto lamang sa facility o kon vaccination site kag magpabakuna kung anong bakuna nga available. Ginklaro man ni Cabotay nga inina ang pulisya sang gobyerno sa COVID-19 vaccination kag hindi na dapat magpamalibad ang mga tawo. Dugang pa sang Health Undersecretary, ang mga health workers lamang ginatagan sang right of first refusal sa unang nga bahin sang vaccination program matapos mag-abot ang China Sinovac Biotech bangod ining wala pa sadto ginrekomendar sa ila. Na-monitor naman sa Okta Research Group ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa pila ka mga urban centers sa gawa sang Metro Manila sa nakaligad nga semana. Sunod sa mga researchers, may pagsaka sang kaso sa Cagayan de Oro, siyudad sang Davao, kag siyudad sang Iloilo. Dunga pa sang Okta Research, ang Iloilo ang may 58 ka bagong kaso, mas mataas ang 99% ikumparar nagligad nga mga sinemana. Samtang ang Cagayan de Oro ang may semanal nga pagsaka nga 52% kag 36% naman sa Davao. Ang siyudad sa Zamboanga mo sa Gapon ang may pinakamataas nga bagong infection nga na-record sa nakaligad nga semana nga may 158 ka kaso. Sa period nga Mayo 11 tubtub 17, ang average daily rate sang Metro Manila ang 9.91 per 100,000 people, samtang ang Puerto Princesa City ang may weekly positivity rate nga 87% tubtub sang Mayo 16. Ginbulgar naman sa Philippine Hospital Association nga napilitan ang pribado kag government hospitals nga gamito ng ila savings nga nagahulam sa mga bangko agod mapadayon ang ila operasyon pagkatapos nga napaslawan magbayad ng Philippine Health Insurance Corporation para sa claims ng COVID-19 cases umpisa Marso tuig 2020. Ang isyu pagwa ni PHA President Dr. Jaime Almora sa hearing nga ginpatigayan sa Senate Committee on Economic Affairs sa estado sa mga industriya nga mas naapektuhan sa COVID-19 pandemic. Dugang pa ni Almora nagresulta sang severe financial distress
ang dako nga kandidad nga wala pa nabayaran sa mga ospital para sa COVID-19 cases. Palayag ni Almora, ginbayaran sa PhilHealth ang reimbursement para sa iban nga masakit, apang ginpahayag nga mas dako nga porsyentong gina-admit sa ospital ang positibo sa COVID-19. O sa aton dira nga mga pensyonado, natalana nga magpagawa sang implementing guidelines ang Employees Compensation Commission. May kang tanan sa pagpatuman sang one-time financial assistance nga 20,000 pesos. Sa idalom sang ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga Administrative Order number 39 sa tuong Abril 19. Sakop sang one-time financial assistance amo ang employees compensation pensioners nga may permanent partial disability, permanent total disability kag mga survivorship pensioners. Ang paghatag sa mga kwalipikado nga pensionado ipagi sa implementing agencies ng ECC, ang SSS para sa pribado nga sektor kag GSIS naman para sa mga pampubliko nga sektor. Sa idalom sang Administrative Order number 39, matagan sang bulig ang malapit sa 31,000 ka mga pensionado sang SSS kag GSIS. Sa katapusan nga balita national, ginpanindugan ni Lieutenant General Antonio Paralade Jr., isa sa mga spokespersons ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, nga wala gina red tag sang task force ang mga organizers ng community pantries. Ginpahayag ni Paralade sa mga mamalida nga luyag lamang sang task force nga proteksyonan ang grupo sa mga nagausar sang community pantry para sa ila personal nga agenda. Sunod kay Paralade, nakabaton sa report ng task force nga may mga pumuluyo ang ginapaperma sa papel sa baylos ng pagkaon samtang nagalinya sa pantries. Ginaligar man ni Paralade nga may pila ka mga propaganda materials ang ginapanagtag kag maayong tinutuyo sang initiator nga si Patricia Nunn, pero dapat sila nga mangin mabinantayon. Ginbasol man ni Paralade ang media nga nag-sensationalize sang issue kaangay sa pag-usar sang termino nga profiling, red tagging kag iban pa. Ginbasol man ni Presidential Human Rights Committee Secretary Undersecretary Severo Catura ang media pangod sa ginaligar pagpadako sang issue angot sa community pantry. Ang aton mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolon man
sa gihapon. Padayon Good morning kay Anton de las Reyes. Good morning, watching live ko na from Barangay Takuling. Shout out kay Marlon, Charlene, Rojaline, kag si Ninya. Good morning. Sir Henry Garagay, ambal niya, wala gid naghapit si Aksyon Eden sa Alagad Station pagkanto niya sino ba. I'm so sorry kay do wala ko katoltol to eh. Hapos lang mamangkot din. Kaya aram lang kamo sa dire kami sa may ano. May kamo ka sa kadtugid sa proper, no? Oo, yes. Sige lang dason papiton tagid ka to. Oo. Hambal ni Sir ni Kagawad Rumbina sa mga baw gusto mo gid mabalaan kung sinong artista daw si Maha Salvador. Wow. Isa na sa mga paborito ko man. Yes, and actually ano ko na idol ko si Maha. That's why you're my favorite. Wow! Sana all madabi. Karon lang discuss pagan. Sige karon lang. Kay Renan Payungayong, good morning man. Kay Mary Grace Ignacio watching from Hong Kong. Salamat. Salamat kung hambal ni Queenie sa sininga bata. Si Sir Henry Garagay sunod balalagaw niya kay Kila ba to ni Kagawad din dala man si Queenie? Yes, nagpa-picture kami gani. Nagpa-picture ko kay Queenie. Okay. Sunod ba lang alagaw niya di kay padakop ko na siya kay Major Bataday. Alay. Sino yung padakop? Ako kung may padakop ya. Ni sino? Hindi ako napagdakpon kay ihaday ako na. Sino yung padakop sa imo? Si Hambali Henry Garagay. Si Christian Al Pandan, good morning. Patamihan niyo lang ko ng family Pandan. Ma'am Vanessa Mayo, pag-greet niyo lang ko ng Sisi Mrs. Alvarez and to Sis Alma Alvarez Gallo and Bro Ruperto Gallo and their 3 pogi boys. Greetings from Mid-City, Rochester, Minnesota. Kita mo na da? Si Ana Sinoro, hindi sa ko na parte sa balita sa pensioner bala. Liwat ako na. Go! Di pa ko siya pa-explain mo ni karon sa akon, karon lawig-lawig tadi karon na. Basta man karon ni ano ni. Basta may ara ng administrative order ang presidente nga nagpirma sa administrative order nga nagahatag sang one-time financial assistance sa mga pensionado sang SSS kag GSIS. Ining mga ano ganito, may mga kuan ba partial kag mga disabilities bala? Yes. No? So amo na. May mapagawa pa implement. Man si mo gina kami implementing rules and regulations, implementing guidelines sa ipagwa, no? Sa mga partial kag may permanent disability, permanent total disability kag mga survivorship pensioners. Basta mga pensioners Tanong na ako magwa ang guidelines no? Yes. Ano pa na hulton Russell Gomez, good morning man. Andre Polanco, baw. Sang eskwela kami kahapon pag abot niya baw ay nagid ko cancer sang kuan Sang ano? Ay nagid ko cancer sa cancer. Wow, grabe top 1 siya gali. Ay hindi nagid ko cancer bla. Oo. May malas lasma ang lead kon bla. Dalaya. Charot lang. Lasma sa gidli. Karain ay kala. Iti karon di ka na magkanto sa klase. Lasma gid ang gidli. Sige. Jose Harrison Lapinig Junio, good morning. Si Jinky nagpadala liwat 50 Ma'am Kelly stars. Jelly, thank you. Yes, thank you very much. Christian Alpanda, nagapudag-pudag, listening from UAE. Ang iya ba lang ginpadala nga emoji ka. Pudag-pudag. Ang GIF gali. Julius Borbon Bolido, good morning man. Of course, maninoy ko, Captain Joseph Caturina. Good morning, good morning. Good morning, Dra. No, kag sa tanan nga mga kamaninuyan mo kag kamaninayan. Mang gina-shoutout kay grabe ginayang mga utang na loob ko daan. First pala kay Major Wilfredo Benuman. Good morning. Teka mamangkot, sa niya tisan una. Anong sanuna? Kama sila mamaninoy Sa bunyag na iyan. Ano ka? Ara na sila pagbunyag mo? Hindi mapabunyag ko gani. Liwat. Pabunyag ka liwat. Dulce Corazon. Para isda na ngalan. Gali bunyagan ka. Dulce Corazon. Corazon. Nagabang ginabala nga. Ton. Ton. Okay, kigan. Tani ko Martin. Karong hindi. So, Dulce Corazon. Kita mo si Coco Martin. Magambal. Pitla. Corn beef. Doon ano si Coco Martin. Pitla siya, no? Ay, hindi man siya pitla. Fungaw. Fungaw na siya gamay. Na-notice yun. Di na mo makita ang no body
perfect. Nobody perfect. Like, kasi syempre ka gwapo, Oo. matipuno, Mapera. mayaman. Mm. Hi, Myth. Hi, Myth. Hi, Myth. Hi, Myth. Good morning, Myth. Good morning, Myth. Glad to meet you. I miss you. I love you. And I miss you so much. Mark Gabriel, good morning, man. From Malaysia. Tamyaw niya asawa sa Talisay City, si Ma'am Brenda Are. Yes. Si Dennis is also watching. Dennis Richard Timor Roma. You guys Julius- are bad. Ha? Ang malimang Vanessa, you guys are bad. Julius Bourbon Bolido watching live from Rojas City. Kapit. Rojas Kapit. Kapit. Kiga naman talaga ikaw ni Ma'am Joan mo. Hi, Ma'am Joanne. Good morning. Kika mo may patamaan yung man glasses. Min inyo yan. Si Aksyon Dorel. Ala nyo gida. Kigay ka mo, Ma'am Joanne. Salmingo. Good morning. Sige, standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:49. Sa detalye sa Balita International, wala nagtala na sang time frame ang Israel kung saan matapos ang kinagamo sa Gaza kasunod sa liwat nga cross-border rocket attack sang militante kag airstrikes nga kimuan sang military sa lugar sang Palestine. Sunod sa Palestinian medical officials, 219 kataong napatay sa sulod sa napulo ka adlaw nga aerial bombardments nga naguba sa mga dalanon, building kag iban pang infrastruktura subong man nagpalala sa humanitarian situation sa Gaza. Yan pahig naman sa mga otoridad sa Israel nga ang death toll ang naglambot na sa 12 sa diin. Ang makapila ka beses nga rocket attacks nagtugas ang panic kag nagtulod sa mga tawo nga magkadto sa mga shelters. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ginumpisa na sang AC Energy Corporation ang pagpatukod sang 160 megawatts nga Balawi kag Kaunayan Wind Farm nga nabaluan namong pinakadako nga wind farm sa karon sa Pilipinas. Ang 11.4 billion pesos nga wind farm ang makitaan sa Pagudpud, Ilocos Norte, ang ikatatlong nga wind development sang AC Energy sa probinsya. Sunod sa AC Energy, target sila nga makumpleto na sambit nga proyekto sa masunod nga tuig kag mag-operate sa tuig 2023. Naibaluan nga kung makumpleto ng proyekto, doblehon sang kompanya ang wind capacity nga 500 megawatts sang renewable energy. Sa aton nga foreign currency exchange rate ng US dollar, may baylo nga 47 pesos kag 97 centimos. Singapore dollars, 35 pesos kag 94 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 18 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, ginkompirma sa nga representanta ni Ariana Grande nga nagpakasal ng singer sa tung weekend kay Dalton Gomez. Sa interview, intimate wedding ang ginpatigayan kundiin, mayara lang sang kapin 20 ka mga bisita. Ang kasal ang ginpatigayan sa Montecito, California, bangod diri kalabanan nagakadtong mag-asawa. Madumduman, ginanunsyo ni Ariana ang engagement sini kay Gomez sa tung Disyembre nga isa ka real estate broker. Sa sports, kompleto na ang Philippine team para sa FIBA 3-on-3 Olympic Qualifying Tournament. Ang team ang inalakipan anday Alvin Pasaol, Joshua Munzon, CJ Perez, Muala Tautua, kag Leonard Santillan. Upod sa ila training sa Inspire Sports Academy sa Calamba, Laguna, ambos anday Jason Brickman, Malik Diouf, Tonino Gonzaga, kag Agosto Flor. Suno kay Gilas Pilipinas 3-on-3 coach Ronnie Magsanok. Gintinguan sang Samahang Basketball ng Pilipinas nga magpili sang maayo nga mga players. Ang FIBA 3-on-3 ang patiginon sa Graz, Austria sa Mayo 26 tugtog 30. Balita Espesyal! Good morning! Happy Thursday sa atin sinima ka-aksyon on air Yes. at Facebook Live. Good Salamat. morning sa inyo. No? Si Yes. Slasher sumugat niya good morning kuno sa
mga taga VCG Tire Supply. Yes. Di mo Hindi lang kita ka utang the tire da? supply. Pwede ka utang da. Di mo lang kita the tire supply. Masupply ka dyan, di lang tayo mga utang. Hindi lang. Masupply sila yan sa ato. Supply gid sila yan. Sige. Base may mga spare na sila sa mga tire. Wow. Sige. tire. Sa atin sininga balita, Special Action Boy, mga giniindian ninyo ng mga lalaki sa isa ka relasyon. Kung badumduman mo discuss na ni last time. Una, to mga pabago-bago ba lang desisyon. Ikaduwa, ang walang sagot sa tanong na... Hindi, ang tanong sinasagot din ng tanong. Oo. Din ta makaon? Din gusto mo? Oh, na. Muna. Perfect. Perfect ba? Perfect, Tamang-tama ba yung example? Tama. Very good. Ang next direction, boy. Swak na swak. Perfect. Ginahimo ko no nga manugpakot. Daw dala naman to sa pamangkot. Oo. Pakton mo daw kung di ni Dahil di gusto ka makadto, dahil. Balo ka na na. Amo na? Naano mo siya? Naano mo siya? Dahil sa ano tama, kwan, sa ano tama, anuman, mamunay mo na. Kabalo ka na na. Amo si mo. Anong pakot? Wala na lang yung nasabat directly, no? Oo. Pero amo kami na nga babae, sakto, gina. Kagang next direction, boy, ang ginabasol ko ng mga, hindi gusto sa mga lalaki, nga ginabasol ang ilang, example, nga mga batasan, mga pagpati, sa ilang mga past relationship. Correct. Mambal ang ba, maginaway ka mo, mambal, ang present. So, naanad ko ito yung ligad siya, ito yaw, mo na. Naanad ka to yung sa kwan to sa una. Anong labot sa to ni Kwan man? GM, ikaw yung naanad ko ito yung sa una, ito yung sa mistra, ito yung ano to ya. Oo. Ay, sorry. Anay kaya ginabakla mo sa una milk tea. Subong milk tea mo nang ako. Ano nang Kanain. No, hindi mo na to ya. Past is past. Past is past. Hindi mo na siya dapat pag-i-compare. Ang next action, boy, mga paasa ko, no? Paasa. Ginalid on ka, kag kung ma-fall ka na kuno sa girl, hindi ka kuno pag isaloon. Okay. Dara ko no example, be, may pangaluyag ka pa lang. Mabal ka nga, halong ka permi, vice versa, mo nagnambal sa babaye. Tapos daw, doon na fall ako na siya. Mabal na pwede ko pangaluyag siya. Ay nga, mga luyag, ito, muna bala ko na dahil na. Ay, kaya maglilain ng meaning, yung ako. Muna, Hindi na lang kami yung malugar, kaya kung magsinuplada kami, yung balon mo kami nga, suplada, si mo, gwapa, kagid mo. Mamo na dayo, hindi, ang mga babae, mo sa kanta, bay nga mga, ang babae, pag minamahal. Perfect. May kursunada, ayaw. Di ba? Perfect. Oo. Ano na gani? Hagibis. Nga? Ang nagkantabla? Ako matiyan mo rin ako. Talaka ba? Ambot ha, Bee Gees? Bee Gees? Beatles. Ha? Ano sila ang kanta na? Hagibis? Hagibis. Na Bee Gees. Hindi ako magkanta ang Bee Gees. Ito, ang baba mo na sila guro. Oo. Kaya mo na ilang genre mo. Ang next action, boy, they are too hard on themselves kuno. Kung hambalan mo kuno nga, kaya mo na yan. Hindi ko na. Makabilang ka na kaya hambalan. Encourage mo wala kuno nga daw man siya nga. Words of encouragement ba sa lalaki. Ginawa mo na. Ngayon to siya. Nakita mo lang, nagwagid. Nagwagid siya. Hindi siya magpati. Hindi siya magpati. Kaya mo na, day. Isa ka sa ako nga, boss. Hindi mo ma... Ala ka na, agay ka sakit. Isa ka sa... Hindi ko na kaya. Kaya mo na, day. Ang ginatulog kasi, kaya mo na daw. Hindi ko ni kaya. Kaya mo na. Itibong ko pala siya. Depende sa sitwasyon. Siya gali ang pakwaton. Sige, sa kasako. Katalaka mo na. Depende sa sitwasyon. Hindi kami nanamian. Nga, isa kasako nga bugas, hindi mo yung Madala, na iyaman. Ano kaya klase ng lalaki man? Pagpamuyong na lang sinyo balay. Tingnan ikaw masabat ka man natun. Ano pagka dala ko na sa isa kasako nga bugas nga po dugo mo na. Mas taas mo na sa sako. Ala kalain. Dahil sa kotuaw. Doon ko ginapiguan mo. Kalain. Ang tibay dala na yung mga bugas na. Next action, boy. Damo ko nung ambisyon pero tamad. Ang babaye? Oo, ambali pero not all, not general. Kasi mga basic ka kuha na sa iya, daw ka, anti-feminine, anti-feminist? Hindi Sa ko naging kuha sa mga podcast. Okay. Pero mga preview. Ito kontrahin mga previews ni sila mga chick boys. Ano siya. Okay. Ang pag action boy, ang pinaka number 1, I believe, to consume sang K-drama.
Mambal pala nga. tanaw sang... Kita ka ng mga kidrama, ti mga pakilig, di ba? Sila na ni Glaze, Kalain ni Joanna. ni Joanna. Nan. Mambal pala, nakilig ko yung sige tanaw ko. Hindi kaya muna iyahaw. Amo na mga lalaki. Sa mga, amot kong ka-experience sa Aksyon JM, ginabalan siyang, siliminho, to gani, Anami ka dyan, magpakilig sa mga, ikaw yan, kay mo yung lakpulos. Siliminho. K-drama na siya. Korean na May ko siya. nakagib na tanaw sa bisan isa. To. Sa mga, alin pa na sa una, sa mga Meteor Garden. Muna, ano pa ito sa una? Ang Marimaria, Mexican. Ang ganda mo pala. Wala ka nakatanaw. Why ko Picture nakatanaw? garden. Itsura mo daw tabagak na uga. Ay, katahom lang sa tabagakauga. Katahom, di ba? Oo. Gwapa gani, itsura mo daw. Tabagakauga. Nate, di ba? Ang next action boy, para Ay, lain na naman. daw mo kung baghak ka nga uga. Nakalain. Tabagak ka uga. Itsura mo daw baghak na uga. Uy, lami ka nun ba? Ay, nako. Ang next action boy, hindi ko na gusto sa mga lalaking mga clingy. Ano? Mga clingy. Nga Clingy. mga babae. Oo. Mga kuna ultra-dependent jowa addict. Kaya daw hindi, blama daw yung gapi, daw tuko. Tuko. Gapilit. Gapilit na lang. Kahit miskan dumapabanyo na lang, upo dayon. Oo. Bago pa lang ka mo nagbulagay, teksanay dayon. Nya, babe din ka. Oo. Kung hindi, labi naging kung kaduludang lalaki, ari ko di babe sa bala, iti picture ay dabi inyong electric, picture dabi po sa inyong electric pan. Ari dubuka mo lalaki ka ba? Picture, tupad na electric pan. Galing electric pan na bit-bit sa perme. Kami nito permi na lang ni Sako yung mga picture na. Or hindi gani Nga, kung electric fan na ning. Ubuso niya tanan picture sa appliances. Amo na, ano pa ged? Nga, electric fan, hindi daw lang yung lain background sa electric fan man. Gali kay, ginabit-bit, gali sa iya nga babe, gali ang electric fan, kung doon magkanto, para malang kung wala ka na picture sa electric fan, tiara mo electric fan, bit-bit siya malang yan. Ginalok. Inalok daw yung electric fan. Ma'am, balo yung mga barkada, pre nung nalibod mo man. Sige na. Kalay. May na time. So, saan ba na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon? Ang inyo din ang news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Batulad Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.